Isyo. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time ay 1:43. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. If my people humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sin. I will hear from heaven and heal their lives. Kag, syempre, ang inyo kubos nga lagad si Tito Wilma po na naman ninyo karon nga hapon. Huwebes kita nga adlaw, Enero 30, tuig 2020. Diri iya sa aton programa This Is My Life.
Ang aton man pagpangamusta sa inyo kung bala nakapaniaga na kamo dira, kung ano man ang inyo dira ginahikot o kung naga-relax na kamo. Nagapahunay-hunay kamo samtang. Nagaupod kay Tita Wilma sa sininga hapon sa aton man sa paglingaw sa inyo. Tub-tub-tak na alas 3, kita nga mag-updinay. Kag syempre man sa itong dara mga suki sa mga merkado, kag ang aton man mga jeepney drivers, taxi drivers, tanan nga mga motorista. Sa mga nagabiyahe, sa mga nagabiyahe iya kundi man nga lugar, pero ila sini mga transistor radio nagaupo diri sa iton sa Action Radio, especially sa siningation sa This Is My Life, hi and hello sa inyo, halong-halong lang sa pagdala sang salakyan. Kag sa kutuman sang aton malabutan sa sininga hapon magluwas diri sa Isla Sang Negros sa duwa man ka mga probinsya Occidental kag Oriental, sa Isla Sang Panay sa apat man ka mga probinsya. Iloilo, Rojas, Capiz kag Antique. Sa Isla Sang Guimaras and of course sa Palawan, Masbate kag Bohol. Dira man sa Romblon sa aton mga suki dira, kamusta lang kag mayong hapon sa inyo. Siyempre, sa sininga hapon, ang aton man matahom nga lilentunon, kag ang aton man sulat nga pagabasahon sa inyo sa sininga hapon. Do feeling ko, ang atong letter sender sa sininga hapon, do desperado nga klase sang bana sa iya pagpangabuhi. Kung kamo man dira karon maka-relate, o kung may masuggest man kamo, may ma-recommend kamo something nga makabulig sa iya sini problema, magluwas man sa personal advice ni Tita Wilma, ang atong text hotline. Upod man sa inyo mga greetings, type nyo lang, ipadala sa 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Kang ato naman Facebook Live. Basta may data kamo sa inyo mga cellphone. If not, kung may mga internet connections kamo dira sa inyo balay. Aradang inyo desktop or whatever nga mga gadgets. Kag open ang inyo sini nga Facebook account. Search lang Action Radio Bacolod. May videos, live, click nyo lang, updanay kita, tub-tub-tak na alas 3. Pwede nyo da ma-type inyo greetings kag inyo man nga luyag mapalabot sa karon dariya sa aton sa This Is My Life. Kag ginahulat man naton tag sa kahapon ang aton tagsaman ka horoscope, di ba? Yes, so bantayan man ang aton sini mga maswerte nga numero. Alauna 50 na sa mga nagapamangkot naman sa updates sa NCOV sa novel coronavirus. Kung kahapon, subong baw, kadasig, kagkadako sang ginsaka iya sang kaso sang coronavirus. Sa gihapon lang yang aton, sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati, ang pagpahanumdom always sa inyo. Pagpahanumdom sa paghalong, ano ganing pinaka-importante dira, ang katinlo dapat gidneton himuon. Ang katinlo sa tagsa ka miyembro sang pamilya labi ng kabataan tudluan gidneton kung paano sila mangin matinlo sa ila kaugalingon, hindi lang dira sa sulod sang balay kundi sa school, kag kundi man sila magkanto, kung pwede pa man lang, although nga wala pa kita dira confirmed nga kaso sa Pilipinas or di man sa atong lugar sa siyudad sa Bacolod, Negros Occidental, pwede man gihapon kita makagamit sang mask. Importante, no? Bisan sa sipon nilang kag-ubo sa mga masugata na ito nga mga tao, masugilan na ito nga mga tao, no? Wala sang malain, masilimbaw, ka-estrikta, ka-estrikto, nga klase sang tao, nga nagamas-mas gid. May mga rason kung nga ang itong mga utod, nagatakod sang facial mask. Gani ikaw, kung halungan mo man imulawas, kung protection, tagaan mo man protection, mas maayo pagid. Hindi bala? Kag sa nasiling naman naton, ang aton sini Department of Health reminds sa liwat man ni Tita Wilma, nagapahinumdum sa aton sang ginatawag nga fake news. Ang paghalong may naton sa fake news kinahanglan di man kamo mugasala-sala gid dayon. Tuod na nga dito atom lang balita dito sa Aklan nga may ari ni kunote kay may patigayon nun nga daan nga regional meet ang mga ginikana nag-react
Na, ang mga ginikanan nag-react sa aton sini ang mga kabataan nila, mga athletes, halin diri sa Negros Occidental kay ti Western Visayas Regional Meet, di ba? Padala dito, siyempre ginikanan daw sa ano ba lang ang kabalakay naton sa aton sini mga anak. I-remind lang naton sila kung paano man ang paghalong, hindi tuya positive dito sa aklan. Hindi to ya positive, wala sang konfirmasyon nga may coronavirus nga affected iya sang amo nga virus nga atong nagdungka dito nga Chinese national. Wala to ya nga para nga mangin nga kampanti man ang atong mga ginikanan nga magapadala sa ilang mga kabataan nga mag-represent man diri sa aton sa Negros Occidental para sa regional meet. Bao nga mga anak mo. Amo na siling bala sa aton ahensya sa ikaayong lawas sa aton Department of Health nga halong gid ang aton mga pumuloy halong gid sa pagpati sang ginatawag nga fake news kinahanglan o si saon anay. Kung may mabaton ka mga balita, hindi ka mo din magpati. O si saon anay. Kung bala inang mga dabatian ninyo, nga ginduhol man sa inyo, lihitimo nga klase sang balita. Matuod, diin bala naghalin ina nga balita. Yan. Kaya ina nga mga sulusugilanon o istorya, duhol-duhol, bisan pagani sa social media, biantes kita magpati kinahanglan kumpirmahon ginaton kung bala matuod ina o kung hindi na. Kung may nabatian ka nga nagasiling ay positibo sa 2019 nCoV na nga atong sa nipungsod. Hoy, mga anak, mga nanay ka, mga tatay, lola kag lolo, i-confirm anay hibaluon ginaton kung ano ina ka matuon. Tika balo kita nga ang tanan subong airports, mga nagatrabaho sa airports, ginapahalong araman sa mga entry points bala halin sa iban nga pungsod, hindi bala nga ginapa-alerto man na bisan nga aton gani Bureau of Immigration ara sila sa front line nga kinahanglan maggamit gid sila face mask bilang proteksyon. Pero sa tutuod lang bala, I don't know kung naka-encounter na kamo diri man sa aton sa Bacolod. Kay Team Ayara, man kita nga naga-inquire kita kung may N95 masks sila. May ara nga mga medical supplies na naghambal sila bala mismo subong, nagka-out of stock man. Di kay kadamos ang pagkinahanglan magluwas sinang nagaduging sa karon nga balita sining nCoV. Ang mga nagpang-donate pagidto sa mga biktima sang bulkan taal sa eruption didto na ano ginman damo ginman ang nagakinahanglan sang facial mask. Okay, apila ina sang aton man maghatag sa inyo nga update karon nga hapon, pero relax anay para man sa aton kalingawan sa sini nga hapon from Matt Monroe. You're closer to me. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Hanggang mga tagpalamati. And Where is Tomorrow by Celia Blade. Inaw para man sa itong sa ni mga young at heart, sa itong sa ni mga elders dira nga nagapahuay-huay kang nagapahunay-hunay sa ila sa ni mga nahamtangay. Samtang nagapatong ang duha nila ka mga batiis sa isa ka malaba nga bangko. Hindi sa plastic chair, di ba? Or manubo lang nga bangko, basta nakapatong, naka-elevate lang ilang mga batiis para hindi nila pagbatsagon ang ilang mga tuhod karon. At muna bala Celia Blade, Where is Tomorrow? Hindi, relax lang daa. To the door. Run to the door, but there's no one. Where is tomorrow for someone like me? Siyempre man, sa itong sa mga kauturan nga nagaupo dira sa online, sa Facebook Live, sa inyo salamat gid kag mayong hapon, kag sa ilaw naman mga transistor radio, madamo gid nga salamat. I lost a lifetime. Hindi, kakainan na siplatan ko, nalipatan ko man gani. Ha? Nga inang gina-suggest man na sa ngaton sini isa ka mamalidha. Ha? Nga ang pag-ano bala? Ang kuni kasamitin ng mga Pinoy pag magtamyaw ta beso-beso, di ba? Ang kasami na ton, beso-beso, hindi gani mag-kiss, hindi gani mahag na. Titungod sining issue sa karon sang 2019 a virus nga nCoV, ginahambal man, gan-suggest man diri, nga pwede man na mo hatag respeto, man na mo pagtamyaw, ang imo bala nga right hand, imo sinipala, di buta mo sa imo dughan, di ba? Ang aton gani mga kauturan nga mga Muslim, amo na sila mag-greet sa ila sini mga pareho nga mga Islam. Kag magduko, di ba? Mag-flex na sila mo lang na ang ilang tuo nga pala ibutang sa ila dughan kag magduko palatandaan sa ila pagtamyaw pagtatandaan sa ila man pagrespeto kag pagpakigabihan sa ila. So isa man ina iya sang maayo man nga pamaagi para malikawan naton ang paglaptain kasugid man knock on door. Kinahanglan lang preparado man kita kung ano ang mga posibles naton nga himuon. Di sa kamaragin himo man na kagin ginduso man na mo sang isa iya ka kongresista si Marikina Representative Bayani Fernando nga kung pwede ang naanda naton nga himuon sa pagtamyaw himuon talang anay na bag-uhon ta ina anay para nga malikawan lang. Kay bisan sa ordinaryo lang sipon kag ubo, di ba? Amo na sa nasiling naton sa isa kapag pangatsi, sa isa kapag ubo, kadamo-damo sa mga virus nga nagagawa sa baba. Hindi ta mapaktan kung bala mahaklo sang pareho neto no kun hindi. Okay, tama na nanay Tita We. Alas 2:02 Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton man ni mga kauturan dira sa inyo pagkinanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak. Sa kung ano man nga mga okasyon o kung sa inyo man mga palangga ara lang dira sa likod sang Bacolod Bay Center, Ferrero Street, ara dira na hamtang ang Johnny and Christine Flower Stand. No one's there. Pwede ka mo magatawag sa ila. Pagi sa cellphone, 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. There's no tomorrow for a memory. Dira ka Inday Mylene Gantalaw. Hello, how are you, Tita Wilma? I lost a life. Pakigreet naman sa dalawa kong anak si Mariel and Cherise Bustamante nga nagapamati sang imo program subong nga kahaponanon. Wow. Please greet lang. Okay sa mga anak mo kay Mariel kag kay Cherise Bustamante mayong hapon. Salamat gid pagupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Na kay Julia Joana Baradero Canoy. Mayugid nga pagpamati, salamat gid sa imo.
kay may Lindap og Deliava, mayong hapon lang sa inyo tanan, kag Happy Fiesta. Wow! Happy Fiesta sa Banwasang, di na, Maayon Capiz, watching halin diri sa Hong Kong. So Happy Fiesta dira sa Maayon Capiz, ha? Hello, Tito Wams, mayong hapon monitor naman ko sa program mo, samtang nagaylay-hilay, kay kainit sang tiyempo, nunoy tahonya, salamat gid. Pero na-notice nyo mainit sa sininga mga tinion, pero sa gabi bala kagaagahon, di ba? Matugnaw. Mabugnaw ina tungod man sang hangin nga amihan na. Ay na tungod sina. Na mo na that's why nga kaisa makakita man kita or makatangla ta sa langit, may pagulugal o may magalumon ina sa di na tungod sang amihan. May advice gining pag-asa mo nga mga kauturan nga mga mangingisda baw hindi gid kamo magpalawod gid nga sa tunga-tunga kay nga kadalag ko sang lawod tungod sang mamadlos nga dapyas ang hangin. Tawe, miss you so much, Tito Wams. Love you, ay salamat, and God bless you always from Joanne Gonzalez. Thank you, dear. Na, Tito Wilma, paliyog lang tamiyo sa boss ko nga si Manuel kay si Aljon Lihayan. Permigid ka pamati sa imo sa barangay Puente Villa. Diin na sa barangay Puente Villa. Diri sa diin nga barangay. Diin nga lugar. Paamo ka na bala, Tita We. Ay nga mga anak, okay lang na siya. Na, alas 2:04 na, pero nga itong sinianay DTX 500 capsule nga para man sa aton healthy nga liver kinanglan naton complete management sini. O galiun natin ang pag-inom sa nga DTX 500 capsule. Kay nga ay ini ang may detoxifying compound man nga mo nagatinlo sa nga aton siniatay, may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants. Ina pangonter naman sa paghubag sang imo atay. Likawan naton kung may ginabulubatyag na kamong daan dera, hindi naton pagpawalaan kinanglan atipan nun ginaton tipigan proteksyonan paagi sa pag-inom sang DTX 500 capsule adlaw-adlaw para siya maging healthy kag kita maging fit kag maging active man. Ang DTX 500 capsule pwede ina mabakal sa mga nagkalain-lain nga mga butika dira sa inyo tag sa kalugar, of course diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, pero pwede na kita maka-order online. Pwede pa nila ma-deliver sa aton mismo puluyan. Hapos lang log-in lang kamo sa www.kalusuganyan.ph kag ara man pwede kamo makasulod pa paagi sa ila Facebook page ang Kalusugan Yan. Ang authorized online distributor sa DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika de Alternativo Medicina. Alas 12 na, relax lang si Tito Wilma magabalik pagkatapos ang aton commercial break. Santhol Plus Herbal Capsule, ang suplemento na may mangustin at malunggay. Santhol Plus. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala Alas 2:12 na Action Radio Philippine Standard Time, padayon man City to Wilma, pero hindi man natin pagkalipatan siyempre nga itong Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang nag-isanon nga supplement himo halin sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural ina, kag 100% man nga organic. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea makabulig mani sa aton, especially kung kamo ginasipon, kung kamo ginaubo. Kay rich in vitamin C ini siya, kag ini ang may antiviral, antibacterial kag antifungal effect.
nga nagapahagan-hagan man sa infection, especially lung infection o kon pulmonary diseases. Simple malangkon aton ugalion ang paggamit sini adlaw-adlaw isa ka tibag pwede gid para sa bugos nga pamilya. Kay nga pwede naton magamit ang isa ka tibag sang tubtob, isa ka litro nga mainit nga tubig. Tibag sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Gani kinahanglan man naton maging smart kita, fit and healthy. That's why nga kinahanglan man naton mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Mabakali naman dito sa mga drugstore sa inyong lugar diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Available pa gid sa tanan nga wakong Chinese drugstore kag sa tanan-tanan man nga the generics pharmacy. Hinday Girly May Asong Salazar nga nag-upod sa iton karon nga hapon, mayong hapon man. Kag kainday Shala May Kapilayo Junicio, tita, patamyaw lang ko sabay na ko nga si Boy sa Bakong Maaw, Bago City. Bakong or Bakong? Sa family Junicio kay sa Kapilayo sa Bago City. Salamat kid Inday Jocelyn Arroz. Masalamat mayong hapon. Miss you. Watching from HK or Hong Kong. God bless. Kay Ma'am Elizabeth Sarita Fuentes, good afternoon man. Kay Bia Jonathan, kay Jose Calturilla, kay Martin Alili nga ara sa Imos, Cavite. Aljon Ardiente, tawi paliyog lang tamyaw sa boss kong si Manuel, kay si Aljon Lihayan, permigid ka pamati sa Imos, dana to, si Miss Heaven Heaven, gali mayong hapon lang dira. Miss Heaven Heaven, salamat gid sa inyo. Kag maayong hapon na. Kay Inday Shella May, no? Si Inday Shella May Kapilayo Junicio. Tamyaw lang ba na ko nga si Boy. Yes. Kay Sherilyn Oro Javier, watching live. Thank you. Kay Tad Shione Ruiz Amar. Sa imo salamat man. Kay Inday Gina Officer, salamat man. Kagamay yung hapon lang dire sa imo. Sa Wilma, hi lang dagali sa mga Lucasen family sa Barangay Bata. Mama Jean Lucasan, Jefferson, JP Pearl, kag akon kay JP Pearl, kag sa akon gwapa nga dalaga, Maria Angelica Lucasan Javier. Have a good day. Thanks, Tita Wilma from Sherilyn Oro Javier. Salamat, Mike. Kay Richard Hans Nim, salamat. Kamusta lang ko da sa kay Papa ko Robert Nim sa Barangay Tapi, Kabangkalan City. Okay, araman si Reggie Talido Reduk sa aton Facebook Live. Salamat gid kag karon naman. Gani relax lang kamo dira. Kay mabasa anay si Tita Wilma sa aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang atong tagpadala sa sulat sa sininga hapon, lalaki, bana? Bana kag amay. Nagapatawag siya sa ngalan Tony. Kagang sulat man ni Tony nagasiling, Dear Tito Wilma, nagapangayo ako sang katahuran sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa imo programa This Is My Life. Pareho man sang iban, gusto ko man ipaambit ang nagakatabo sa akon kabuhi kag ang akon problema. Siguro ang ila problema katiting lang sang problema ko sa kabuhi, Tita Wilma. Antes ko man umpisahan, tagua lang ako sa ngalan Tony sang Talisay City. Sa tuod lang, isa ka bes nagsulod sa pensar ko.
nga tapuson. Nga tapuson ko, ang kaugalingon ko nga kabuhi ay nanom suicide ka. I feel desperate and I think of myself as a born loser. O hindi man anak. Tita Wilma, 38 na ang akong edad. Nakapangasawa ako sang babae nga puwerte kaimunan. Kag permi-permi kami nag-aaway tungod sa sobra niya nga pagpangimon nga wala naman sang basihan. Luwas sa pagpangimon, tamaran, Tita Wilma, kag nagasalig lang sa gamay kuman nga sweldo. Kag kun maka-sideline man ako, bisang gamay lang kun kisa, hindi ko man maintindihan kundi niya iniginadala tungod madasig lang nga maubos. Hindi ko man masiling nga pabaya ako nga klase sang bana. Sa tuod lang, bilog ko nga sweldo, ginaintriga ko sa iya. Nagabilin lang ako sang gamay para galastuhon ko sa pagsulod ko sa obra ko. Isa ako ka head waiter, titawe, sa akon ginaobrahan. Amon bata, isa lang, lalaki, kag teenager na. Nagumun pa sa malain nga bisyo, kag ulugtasan. Tungod sining sitwasyon namon sa pangabuhi, sa akon asawa kag sa akon bata, hindi na ko kabalo kung anong himuon ko. Hasta nga isa na naman kadagok sa kabuhi ko ang nag-abot. Ginbaligya ang restaurant nga ginaobrahan ko. Kag isa ako sa mga napahalin matapos ang 15 years ko nga pagtrabaho. Ginabinag-binag ko man, Tita Wilma, ang nagakatabo sa kabuhi ko. Nga aamusin ni. Permi na lang problema ay nagaabot sa akon kag dawala na ako sang kalipay. Napensaran ko nga isulat sa imo programa ang akon kabuhi. Gusto ko man mabatian ang imo advice kung anong maayo ko nga himuon. Dawala na ako sang gana pa, Tita Wilma. Tungod bisan mag-ano ako, problema sa asawa, kag problema sa bata ko. Mamati gid ako, salamat gid sa pagbasa, ang nagatahod, Tony. Sa tagpadala sang sulat karon nga hapon nga nagpatawag kay Tony sa imo, madamo gid nga salamat kag maayong hapon sa imo. Tandaan mo lang, ang aton kabuhi diri sa kalibutan puno sang pagtilaw. Sa nahambal na naton, kung ang aton outlook sa aton kabuhi o kung ang aton pagtanaw sang kabuhi naton sa kalibutan positibo o kung maayo, mahakos naton ina. Kag once nga mahakos naton, mapakigbatuan naton, kag masarangan naton. Sa hindi lang naton mahibaluan nga rason. Di ba la? Amo na nga sa tagsa ka mga unos nga nagaabot sa kabuhi naton, go-go lang, bato-bato lang. Kag yes, pakigbatuan naton ina hasta nga makalabot kita sa putok-putukan kag ato na malampuwasan nga ay salamat gid Diyos ko. Imo gali mawadumduman siya, naka-Diyos ko kaman at the end. Siguro isa sa mga kulang sa kabuhi mo ang pagtawag sa iyo. Sa dugang, dugay-dugay, relax to Tony. Climb every mountain from Guy Sebastian. Para sa iyo. Every path we
kasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. From Guy Sebastian, siyempre para man sa imo, Tutor Tony, sa nahambal na ni Tita Wilma, kinahanglan sa mga pagtilaw nga nagabot sa aton kabuhi, magpakaisog kita, di ba? Magpakaisog kita kag kinahanglan batuan naton. Paagiban sa aton hugot nga pagtuo sa mahal nga Dios, kag sa pagkabuhi diri sa kalibutan, paagi sa iyaman pulong. Dem siguro sa ako lang pagtanaw sa kabilugan sang imo sinikabuhi, may kulang to, no? Hindi lang sili nga baka-baka lang ta. Hindi lang sili nga hala mabira-bira lang kita trabaho para sa kinanglanon sa aton pamilya, makahatag kita kalipay sa aton pamilya, may something nga kulang sa aton pamilya. Nga kung kaisa sa sobra-sobra naton nga pag-focus sa amo sina nga bagay, ginapitik man ni Lord ay aton dulunggan, tandugon man niya kita sa kun ano nga iya pamaagi para kita makabatsyag, kag kita maumpawan, bala ka makamutlak, makamuklat aton mata ka makasiling, ay tuod gali, may nalipatan ako. Gapanguhit lang na siya para madumdumay naton siya. Hindi ikaw masiling nga born loser ikaw, hindi. Ha? Hindi ikaw born loser. But silingon, hindi ka di malas nga tao. Wala sang tao nga di malas sa kalibutan, wala kita sina inagapati. Kay kung ano man ang maabtan naton sa aton kabuhi, ina tungod man sang aton hinimuan. Tungod sa aton pagbakas, kag ang Ginoo nagag-guide lang na sa aton, ang Ginoo nagahatag lang na sa aton kung paano niya kita sinahatagan sang grasya kag kaayuhan sa aton kabuhi. Ginatan-aw man niya kung ano nga banas ang ginausoy mo. Nguniro okay, do ka nami man. Nasa uli nga do, gando nagalihis ang banas ang ginausoy sining isa ko kagintugan. Nga daw wala na siya nagabalikid sa akon. Daw wala na niya ako ginadumdum. Naga-enjoy na lang siya sa iginahimo subong. Kaya ang Ginoo, yakabalugita kung how powerful He is, how good He is, kag kung ano gid bala siya sa aton, kay kung wala siya, wala ta diya sa kalibutan to. So sa nakita naton sa imo nga naghambal ka, ano nga kadimalason ang ako naamtan. Nakapangasawa ako sang babae nga love ko. Ngalikit tama ka imunan. Tapos ahay masiling ta may gamay nga pagka-irresponsible nga asawa kasi siling mo medyo tamaran siya. May mga kakulangan siya sa inyo pagpangabuhi. Ina siguro nagsigi-sigi lang tungod sa maayo pang imo income. Hala, sige lang. Pasugtan mo lang siya, kaya palangga mo, di ba? Basta palangga mo gani, kung ka na nung pangayon, okay lang na iya. Without any explanation, kung kaano kabudlay sa bahin mo sa pagpangita, sang iya sa ni gusto, basta mahatag lang. Dugang pa sa imo, bata. Ang sitwasyon sang imo sini anak. Pero abi mo bala tuto, Tony, sa tutuod lang. Sinambal ni Tita Wilma, hindi ikaw di malas, kundi kulang ikaw. Sa ano, Tita We? Kulang ikaw sa husto nga pag-manage
sang imo sini pamilya. Nakita mo, naobserbahan mo, na-experiensyahan mo tungod nagaugtas ikaw. Kung daw ano ka, kalain maghambal, buhaha o kung burara sa asawa mo, no? Ay, daw something na amo sinabli, nang daw hindi saya siling responsible enough nga may concern, may balatsagon sa dalagan sa inyo pagpangabuhi. Kaya daw, makita ko yung nga daw nagasaling, nagileng siya sa imo sa inyo pagpangabuhi. Nakita mo kung nakita mo nga daw wala siya pakialam, importante lang mahatag mong income mo sa iya. May kulang paghihapon, ang imo lang ginukuha para lang sa imo allowance sa adlaw-adlaw nga pagtrabaho mo ay inag ko po. Tani sa natalupang dan mo man, hindi initiyon sa pagbasol ka balo kagid sinatuto Tony. Wala si Tita Wilma nagabasol sa imo kundi luyag lang naton tandugon para nga maintindihan mo man gamay. Sang primero pa lang tani o kung wala pa maglalang sitwasyon nga natalupang dan mo nga daw tama sa ikahalog when it comes sa finance, hindi siya kabalo mag-manage ang kwarta, tani nagsulod ka sa sinanga eksena, ikaw ang nag-ako sa pagpadalagan sa paggastos ng imo kinitaan para nga mapaigo ninyo o mapaigo ninyo sa sulod sa isa ka kinsinas. Makasave pa ka mo, di ba? Ngayon ka wala siguro sang asawa mo nabatsyagan ang kabudlay magpangita sang kwarta. Ang nabatsyagan niya lang kung daw ano kahapos magpaubos ang kwarta. Ha? Tony, di ba la? Magluwas pa sina. Enjoy lang siya. Ang nalipatan niya man ang imo sini anak or ginahatag niya man ang gusto sang inyo anak. Nga nagbunga naman sang amo sina pasaway ng anak mo kag lulong siya sa hindi namin nga barkada. Kulang siya sang husto nga guidance sang ginikanan. Nga dapat kuntani, ginpunan ninyo nga duha sang asawa mo. Resulta ina sang kakulangan ninyo nga duha nga mag-asawa. Titawi palangga manamon ginahatag manamon ang iya gusto para nga maging happy siya, correct. Kung maghatag ka lang hatag amo na hambal ni Tita We, hatag ka lang hatag wala explanation, wala pagpabatsyag sa iya kung ano kabudlay sang kwarta, resulta amo na pag gusto nga wala nagabatsyag sang kabudlay, wala niya maintindihan ang tanan. Subong, makita na naton, mabatsyagan mo na kung daw ano kabudlay sang inyo sinipagpangabuhi tungod dulaan na ikaw sang obra, nadulaan ikaw sang obra tungod nagsira ini, dira mo na batsyagan nga daw wala ka na sang mahimo sa kabuhi mo. Miserable ng kabuhi mo tungod nga isa ka lang iyang nagapatay-patay sa pagtrabaho. Pero no choice ikaw Tony tungod nga ikaw ang nagdesisyon nga makaangkon sang pamilya. Dapat, di bala, antes ka nagpangasawa, preparado ikaw sa pag-atubang sa mga pagtilaw. Preparado ikaw sa pagpangita sang solusyon kung anong problema nga mag-eksister sa sulod sang inyo sinipanimanan. Gani, dapat subong pa lang dugangan mo gid ang preparasyon mo sa kaugalingon mo sa tanan nga mga responsibilidad nga ara sa imo. Hindi ka magpakatalaw. Lalaki ka. Dumdumon mo ina. Hindi ka magkadto sa punto nga ang panulay nagahulat sa imo sa pagkutol o kung sa pagtapos sang kabuhi mo. Kaya nga ang problema mo to hindi matapos sa amo sina nga sitwasyon. Masiling kita solusyon sa aton problema may pagurma patay na lang ko luwas na ko. No, hindi ka makaluwas dira. Abi mo magalinong kalag mo sa pagkakinabuhi, hindi no, todo na iyan. Hindi kag never mo gid Tony pag paminsaron nga magpanginmatay. Kay sala gid ina, it's a mortal sin. Ginpakulam lang ni sa aton ang kabuhi, gani wala kita matarong nga kita ang magbawi sini. Sa nahambalan ni Tita Wilma, kung mapatay ka, maano ka, problema mo, ari lang mabilin, kaluluya mga nabilin di ba? Pinsaron mo gid nga kung madula ka, anong matabo sa pamilya mo? Masulbar ang problema mo, magabagong asawa mo, anong matabo sa bata mo, mas nga magalain pa gid siya, di ba? Sa labton mo ina. Kaya nga, responsibilidad mo ina, aging talikdan mo. Amo nang hambal ni Tita Wilma. Nga,
pas anon naton ang tagsa ka krus nga ginahatag sa aton, ang tagsa ka problema nga nagabot sa aton kabuhi. Bisan kung kaisa nagatululagay ng mga luha mo sa imong mga mata, nga kabugat na ni Lord, pero never, hindi naging kuya Lord magreklamo, batunon ko nagidini. Dahil bisan mulayon ka pa kung kaisa, mulayon ka pa sa pamilya mo, importante is ara ka para sa ila. Ha? Magpakabakod ka. Hindi ka madulaan sa paglaon. Way taguro ka simbaan. Abi hagara si Mrs. ha? Agara abi si Mrs. nga magbisita ka mo sa simbahan. Kung hindi man Domingo, adlaw-adlaw may misa. Anuhan mo ng 45 minutes, 1 hour is spent mo sa sulod sa simbahan sa pagpangamuyo, sa pagtambong sa misa, o kung sa pagwali sa mga maayong balita. Kung ano man ang imo relihiyon, magpamati ikaw kag dalon mo ang mensahe nga ina sa imo panimalay kag ipangabuhi nimo upod sa imo pamilya. Kinahanglan naton ina sa adlaw-adlaw nga tanan. Hindi lang naton kinahanglan ang pagkaon adlaw-adlaw, ang manggad adlaw-adlaw. Kinahanglan man naton ang pulong sang Ginoo para sa maayo naton nga pagpangabuhi, hindi lang niya diri sa kalibutan kundi sa aton pagkabuhi sa palaaboton. Kinahanglan man sa espiritu naton ang pagkaon, paagi sa pulong sang Ginoo nga i-apply naton sa aton pagpangabuhi kag kung paano naton mapaayo ang aton kabuhi, hindi lang diri sa kalibutan kundi sa tiyak pagid nga kinabuhi. Hindi ba na? Tuto, Tony, come on, cheer up, ha? May Diyos ang kalibutan. Kag in case ginman, nga totally nga masira ang imo siniging trabahuan, kag mabayaran man ang boss mo, imposible man guro nga wala ka mo sang share. Now, siguro may mabaton man ka mo nga separation pay, bisan gamay lang. So, ina, gamiton mo nga investment. Gamiton mo ina sa kung ano nga pagkakitaan mo, kag gamiton mo ina wisely para sa kayuhan sa imo pamilya. To amat-amata ang asawa mo. Ang pagpangimon, ara naman nagbalik si Tita Wilma, palatandaan sa paghigugma kag pagpalangga, pero sobra nga kaimon kadalok. Kag amoy nang ginhalinan sa pagkaguba sa pamilya kung hindi ikaw ka makahibalo. Aksa ang tanan nga mga pagtilaw. Nasuguran mo na sa pagpasan, pasanon mo ina, tubtong nga makalabot ikaw sa putok-putukan, sang kasulbaran, sang imo sini problema. Tuto Tony, kabay pabisen paano? Nakabulig kita pamagaan sang imo ginadala dira sa imo dughan. Kag sa kagamo sang imo pangisaro nga makaangkon ikaw sang kasanagan. So, sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati sa inyo man mga opinyon, ara aton text hotline 0938-2255017, Facebook Live. Comment ka mo dira. Basahon ni Tita Wilma. Pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Life Extension Vitamin D. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babak
Hakot nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Madayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang aton mananay Panyawan Liniment. Siyempre, ang aton Panyawan Liniment himo inahalin sa manunggal kay ting Panyawan sa aton pulong manunggal. Dako ang mabulig kag mahatag nga solusyon sa aton mabatyagan nga pagpalang alay, pagpalang manol, pagpalang nakit sang aton likod, hawak, balikawang pagkadto sa batiis. Sakit mo ulo, pwede kit. Na, magpamanyos lang sang Panyawan Liniment. Sa may mga gout, sa mga arthritis, sa mga may rayuma, abaw. Kag kung may ara, pag ikaw mo dalag ko ang mga lago sa batiis, ano panawag na gani nila? Nan, amo na siya. Barikos tawe, yes. Sa mga may barikos, kinanglan ng paghaplas, sina may pressure, para nga magamat-amat humo kay dugo na siya bala. Dugo na siya ang barikos sa sulod sa inyong mga kaugatan na. Haplasan lamang sang Panyawan Liniment. Sulbar ang imo problema. Especially man sa mga bawdo ginakapoy, ikaw halin sa trabaho, kapin pa ko ng imo trabaho ya, ubos kusog, Panyawan Liniment lang ang solusyon dira. Pwede na mabakal man sa mga butika dira sa inyo tayong sa kalugat. And of course, diri man sa amon sa syudad sa Bacolod, sa mga butika nga nahamtang diri man sa tubang kagilid sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital sa Jex Marketing nga nahamtang lamang sa idalom sang Action Radio. Pwede care. Okay, sa mga taga-Mambukal dira, especially kasi Sis J, good afternoon. Salamat gidira sa inyo tanan kag maayong hapon. Kag kay Inday Jocelyn Arus, salamat. Kay Julia Joanna Baradero Canoy, salamat man. Ay, Quenzi K, salamat sa lunes. Salamat kag mayong hapon lang na sa imo. Relax lang kamo kay katuan anay naton ang mga reactions sang aton sini mga palangga nga mga tagpalamati para man sa aton letter sender karon nga hapon. Sa sulod gilid sa Central Market ay sa Arugana Tailoring sa sulod sang Central Market kay Eduardo, kay Erwin, kay Vilma Aragona. Salamat, mayong hapon. Okay, para kay Tony, hambal ni Inday Jocelyn Aros. So, Tony, kagamay sina nga problema ba, Diyos ko? O, kagamay, pero sa para kay Tony, dako ina nga problema, Inday Jo, no? Ang Diyos ta kadako-dako gid. Pray lang. Ang akon nga ni problema grabe pa da, pero ari lang ko gihapon gabato sa mga problema nga maabot sa akon. Salig lang sa self mo, kag pray lang kay Lord ang tanan. God bless you. Kag bata ka pa. Hambal ni Inday Jocelyn, bata ka pa. You're only 38 years old, di ba?
kaya na Kagambal naman ni 5119, good PM tawi. Sa imo sender, pray ka, ask ka kay God, kay ubayan yagid ka na. Basta maayo lang ang imo tuyo sa pagpangabuhi upod sa imo pamilya. Salamat gid tawi. Hindi agi ko ng pagpabayan. 5119, madamo gid nga salamat sa imo kag maayong hapon. Okay. Kag Tita We, good PM, correct kagid tita sa pagtanaw ko sa problema sang sender. Kulang na siya sa pagpangamuyo. Bro, hindi gid pag-utasa ang kabuhi mo. Pangamuyo ka kay Jesus Christ nga magbago ang kabuhi mo. Kag hindi ka di malas klase nga tao. Kay nakapangasawa ka, kag nagkaanak ka, kag nakaobra. Bro, ang di malas ato na sa sementeryo. Dako nga sala ang pag-suicide, bro. Wala na sang kaluwasan ang espiritu mo. I agree sa imo. 3341. Hello, Tito We from 68. 6863. Because, sige lang, basahon ko nila. Hello, Tito. Pwede man ko kapangayo advice sa imo pati sa akong problema. True. True. True gali na sorry lang gid ha. Paagi sa text lang ta kay wala ko FB ta. Daw ka burubadlay kundi may lang kun makita ako bala matalupangdan ko pero kung hindi gid siya guro. Pero try ko lang ning imo sini number karon kun makita ko siya na pangitaan ta ka sa number nga pwede ka ka-text ang imo problema ha. Nabatyagan ko gid ang inyo sini nga sitwasyon. 6863 kagang hambal yaman gani tawi ako sa iya istorya niyang iya asawa correct na siya sang matawhay kay basi kun may bisyo ang iya asawa tapos wala siya kabalo amo na nga dasig lang maubos ang ginahatag nga kwarta. Ako konsiderasyon sa asawa mga bana hindi mahapos man ang pag-budget mamo ha. Paano na gani kaysa inahambal sa mga asawa nga kinanglan open kamo sa bana nyo when it comes to budgeting. Kainchindi kita kung ano kabudlay magpalakat sang kinitaan sang aton sini mga partner sa kabuhi. Pero kinanglan mangin bukas kamo kung magpangutang pahibaluon gid si mister. Kay kung kaisa mo ginahalinan sang kaawayon, di ba? Okay. Good PM to Wilma, monitor lang kami diri sa Bulubiton Beach. Lihog lang ko greet sa ilan ni Rick Punay Kat Bricks Kyle from Ricky sang Bulubiton. Salamat kit 7929. Sa hambal naman ni 3886. To, pagtilaw lang na, magpanawag ka kay Lord, kag mag-apply, magpangita uli obra kung ginatawag mo si Lord, mapasik ang pamatyag mo. Hindi ani pag sa pagkangasawa mo, ngagapangimon sa imo si Juvie ni Gali. Okay, 3886. Ang gapahagan-hagan lang kay Mrs. ang, ay, kabudlay kung pala, kung imunan, no? Okay, 7532. Natural lang ng pagpangimon kita sa ada pa man naton sa department. Normal na mabatsyag tayong pangimon. Pero na to the extent, gidya nga, amo na ng awayan, pero ay, wala pulos ang imunay. Okay, 7532. Mayong hapon to. Monitor lang kami di. Para sa letter sender mo, bayaan niya na lang ang iasawa. Para tao hayang pensan niya. Ngita iban si Abing Ablaw ni sang bangga kando ni Bao Abing. Kunari ka din sa tupan ni Tita Wilma, kag malambot ikaw sang tuo ko nga kamot, gurinaton ko gidang dulunggan. So, masolusyonan niya pala nga pambulagon mo nga anak ikaw huo. Kabalo ka naging galab sang tao, imo. Joke. Pero tuod na. Greet ko lang, Ma'am Perol, nga nagapanyaga, gid samtang gakaon sang dalunggan niya. Ano man? Ara sa samtang nagakaon, ang dulunggan niya, ara sa radyo. Reynold Gid, PM Bugtaw na, from Linlin, 0496. Madamo, gid nga salamat. Siling naman gani ni 3328 to. Ako gani, Action Wilma, may problema man ako, pero gasimba na ako kada Domingo. Good. Salamat gid sa imo 3328 kag mayong hapon. No, kabisan na no kay bugat sang problema kunara ka sa iya. Hindi gid bugat, hindi gid budlay at okay, pamilya Lamata kag Ulano, dera sa Purok, Humayan, Barangay Buena Vista, panamyaw halin sa DSB si Danilo Galino sa East Home 4
TY Action, Ma'am Wilma. Monitor lang ko dayon. Ga-monitor lang ko dalom si Reza. Mabuhay ang paborito kong istasyon. DYEZ Action Radio 5912. Thank you so much. Kag maayong hapon. Yes, Tita Wilma, happy Thursday. Panyagata. Langka with balatong na-meet na siya. Isda prito. Monitor lang sa matahong nga programa, Miss Emma Almeda sa La Carlota. Thanks, Tito, where God's grace. Salamat man sa imo. Amon sudan, dili man kahapon, di ba, Tuto Choms? Ining langka nga may munggo, nga may tinangkong, nga with matching pinirito man nga isda. Ti manamit. Subong wala pa ko to kapanuki sa iyaging luto. Gusto ko pa magbasa kay kadamo pa di sang ila sini nga mga mensahe o galing ang aton horoscope mahangla gid karon gani relax lang ka modera kayo mo si Tita si Reggie Dalido sa doc. Gamay lang ha akong basahon sa imo. Tawi ako imunan man pero wala gid gali sang dangatan kundi kaawayon lang. Gaupod na kami pero ang kulang na lang sa amon kasal pero gamat-amat ko na dulang pangimon ko. Kag nagasimba kami kon Domingo. Subong wala na kami gaaway kanami gali kun wala gaaway kataway sang pag-upod sa sulod sang balay. Correct gid agwi gid ko, no? Siling yaman to Tony una sa tanan wala sang tawo nga wala problema. Each one of us may ara gid kita problema. Dumdumagid nga ang problema may ara gid purpose sa aton kabuhi. I agree with you. Kunara ka kung sa problema, dumduma ang tatlo ka purpose sang problema. Oba. Okay, thank you, Ged. 2:50 na, horoscope si Tito Wilma. Gani, relax ka mo dira sa atin pagbalik pagkatapos sang mga ini. Kapag doble, okay! Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bakolon nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una
sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kalintangan Responsable na pagbalita Pagkain na ipalangnan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon man si Tito Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life at yun na Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100% pure squalene wala lamon chemical kagwala sa malay nga side effects sa itong ikaayong lawas. Sa mga nagapamangkot din nga mga iloy na hinungod sa Dr. Pinoy Squalene Capsule para sa ila sini kabataan nga suno sa ila ginabudlayan sa pag-absorb sa ila sini nga leksyon sa eskwelahan ano pa kung mag-exam na budlayan man sila magtuon. Ang aton Dr. Pinoy Squalene Capsule makabuligid sa aton sa ni mga kabataan no para nga madasig ang ila concentration mapadasig ang ila sini concentration kag mapabaskog pa ang ila sini memory ang aton Dr. Pinoy Squalene Capsule nagasupply 80% sang fatty acid nga kinahanglanon sang utok sang aton sini mga estudyante sang aton mga kabataan hindi lang kabataan tanan para gid sa tanan para mangin alerto ang aton memorya nami ang pag-inom gid sini antes iya magkaon Dr. Pinoy Squalene Capsule epektibo masaligan, pwede na ito mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugaran of course diri sa amon man sa syudad sa Bacolod. Available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Kadto tanay sa iton horoscope. Aton horoscope para karon nga adlaw Huwebes, Enero 30, tuig 2020. Unahon neton ang mga nataw Enero 20 tubtub Pebrero 18 ang mga Aquarius. Sa mga Aquarius ang inyo horoscope, malipayo ng adlaw ngayon para sa inyo tungod sa isa ka potensyal nga love mag-aabot sa imo. Sa mga tawi sa mga singles pa lang na ito. Pero abi ninyo, mas madamo ang blessings kon maayo ang inyo ginahimo kag maayo man ang inyo ginabatyagan tuhoy sa inyo isiga pareho nga wala kamo nagahimo sang ila kalainan. Bukod sing ganon mga istorya nga wala pulos, alikaw kamo sunod sa inyo horoscope sa chismis. 11-29 51, just 7 mga maswerte nga numero, yellow is your lucky color. Sa mga Pisces naman, Pebrero, just 9, tubtub Marso 20, ang manggad nga imo pala nublion, dumdumon mo pa siya, madasig na nga matunaw o kung madasig nga maubos. Kung ipangibabaw mo ang imo bisyo, kinahanglan halungan mo man ang kaugalingon mo, batok sa paandam,
sang pag-angkon mo sang balatian. Masuwati mo nga mga numero 11, 15, 22, 29, 41. Mandarin Red is your lucky caller. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19, ang pagdayaw, Ariana Pamatiano Mayo, ang pagdayaw sa imo isig kapareho, makahatag sa imo sang kalipay. Ang pagdayaw naman sa imo iloy, kag pagpalangga, makahatag sa imo sang suwerte. Kag ina, amo ang mga instrumento mo para nga mag-ayo ang dalagan sang imo kabuhi. Ti una, para nga makig-ayo ikaw sa mga tawo nga nalainan mo sang buot, ang imo anay pride o kanang imo bugal mo tunga inay padalo mo gipahikan. Kinahanglan magpaubos. Aries, maswati mo nga mga numero 11, 17, 27, 39, kag 42. Blue is your lucky color. Sa mga Taurus naman, Abril 20, tubtob Mayo 20, ang ideya, mga idea mo bala, amo ina makapamanggad sa imo. Hibaluon mo kung paano mo ina mahimo, kag kung paano ina mangin effective. Mangin maalam ikaw sa pagpili nga sang tawo nga saligan mo, sang imo sinikonsepto sa kabuhi. Tungod nga, abi mo nagabantay kang nagahulat lang ang mga traidor sa imo imo. Ay nga mga anak ko, maswerte mo nga numero Taurus, 8, 11, 21, 39, kag 46. Lucky color, pink. Yes, Gemini, Mayo 21, Tubtubunyo 21, problema, arigluhon. Hindi mo pagpabayaan nga mabudlayan ikaw sa mga sitwasyon nga may mahimo ka man lang gali para nga mapamag-an mo ang sitwasyon. 7, 11, 19, 25, kag 37, imo masuwanti nga numero, dollar green is your lucky color. Kag Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, global ha. Global ang imo pagpanglakaton para nga mapaspalawin mo pagin ang imo sininegosyo. Sa tungod bandera, hindi ka matingala kung nanarisari pagin nga mga opportunities ang magabukas para sa imo. Suwerte mo nga numero 3, 11, 22, 29, kag 49. Lucky color, violet. Action Radio Philippine Standard Time in Pontulis 3. Ito na 3 o'clock. Prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Aton pamatian si Agapasimbangwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton,
Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Philippine Standard Time, alas 3:05. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando Eye Light. Tando Eye Light, ang gaan pag may kasama. Okay, padayon man si Tita Wilma. Ang ito naman coffee break po ng Zenthone Plus Coffee Mix. Ang kafe ng swabing aroma, swabing timpla, swabing sabor. Kinanglan naton ina. Adlaw-adlaw. Ang kafe nga sa din makakuha kita sa vitamins kag minerals plus insoluble fiber. Ang sa din ang insoluble fiber makahatag man sa aton or makabuli man sa aton sa pagtinlo sang aton colon o kung aton man tinai. Gani kinahanglan sa aton pagpangapikapi Zenthone Plus Coffee Mix. Pwede na ito nila mabakal sa mga tsindahan dira sa inyo lugar kag syempre pwede man kita makabakal online. Paano, Tita We? Log-in lang ka mo sa www.kalusuganyan.ph. Inigani sa Kalusugan Yan Facebook page. Pero tandaan nga itong Zenthone Plus Coffee Mix. Ang authorized online distributor sini amo alamang ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika de Alternativo Medicine. Thank you for the Okay, tapuson ko ni anang nabilin. Dali, gid lang. Leyo na kita, kay nagahulat sila. Sa mga Leyo, Hulyo 23, Tubtub, Agosto 22, kalma lang. Kalma ka lang, Leyo, kung nagadala ka sa salakyan. Kag isa pa, ang imo bala humility o kung ang imo pagka mapinaubuson, ha? Padayo na ina. Kung hindi mo gusto nga matambakan pag ikaw sa madamo pag trabaho. Kag hindi man ikaw makalikaw sa mga pasaway, pero makapalayo ikaw sa gamo. Posible, makabakal ikaw sa gina-offer sa imo nga produkto nga wala iya sa plano mo. Masuwati mo nga numero 15, 21, 27, 29, kag 38. Amber is your lucky color. Sa mga Virgo naman na gusto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo, hindi paguyangi ang kaalam mo. Gamita ina para nga magka-experiensya sang grasya o kung makaangkon man sang grasya ang imo isig ka pareho. Untatin na ng power tripping mo kung pwede lang ha. Kaya nga, hindi tubtobuhi ka, ara ka lang sa ibabaw. Maabot gid ang tion nga ikaw naman ara sa idalom. So, hindi na paghimuain na. Kung pwede pa lang subong, amat-amatay na. Masuwati mo nga mga numero 15, 19, 45,
kag 55. Magenta is your lucky caller. Kag sa mga libre naman, Setyembre 24 to Oktobre 23. Magadugang pagid ang imo ihibalo ko ng imo kaalam libra kung i-share mo ina sa kadamaan. Tungod madamo ay nagapati sa imo ikasarang. Tinguha nga manginhuwaran ka sa imo mga hulag kag sa imo mga ginapanghambal. 9, 11, 18, 22, kag 27, masuwati mga numero. Lucky color ruby red. Yes, Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Padayon ang imo kadalagan. Amo man ang kung nagapadayon ng imo sinikadalagan, nagapadayon man sang kahisa nila ang mga tao sa palibot mo. Bulig sa imo sigkapareho, amo lamang inang liabe nga mas kapag nga mag-aayuhan sa imo kabuhi, Scorpio. Tudloy ang kaugalingon mo nga mas ka nga mangin organized sa tanan nga bagay. Mas wanti mo nga mga numero 13, 25, 29, 35, kag 51. Lucky color battle green. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Pinasahi ang impluwensya nga ginaangkon mo para sa mga tao karon nga adlaw lain nga level ina. Gani pilion mo nga pilion mo permi-permihimuon mo nga imo sila mainganyo nga mapakita ang ila sini ikasarang para nga makaangkon man sang kaayuhan ang ila kabuhi. Ang balatyagon nga mabinuligon may kalakip ina nga blessing. Sagittarius, mas wanti mo nga mga numero 5, 11, 18, 21, kag 31, lucky color white. Kag sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, Tubtubinero, 19, negosyo mo, yes, kaluyan ina mag-aayuhan. Pero sa love life, sorry. Kinahanglan, pray para nga matinluan man ang matinluan kag madula ang imo sini kadi malason sa paghigugma. True love naman ang ma-meet mo. Maswati mo nga mga numero 5, 19, 45, 57 kag 55. Purple is your lucky color. Nabatian na ito na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Kag syempre man sa siningabahin si Tita Wilma magapaalam na. Antes man kita magpaalam sa sininga hapon, sa paton pagpangalagad sa This is My Life, Bible verse ang aton ibilin para man kay Tuto Tony. From Matthew chapter 11 verse 12, Reggie, halina sa imo. Come to me, all who are weary and burdened, and I will give you the rest. I can't say goodbye. Madamo gini nga salamat sa inyo mga palanggan na ito nga mga tagpalamati kag madamo man nga salamat sa aton sa mga partners sa technical control. Action Elmar Madera, upod man kay Action J.M. Kin. Sa ngalan sa among station manager, Action Nona Di Mala Magbanwa, Productions Chief Action Rex Cantong, si Tita Wilma, nagapasalamat. Buwas naman. Standby sa matawang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.